Bago ka unique, mga kapuso, pinasahayang konsepto sa isa ka cafe sa Iloilo City. Pag-order kag pagkuha sa pagkaon sa isa ka buho, patok sa mga manugbaka. Nakatutok John Sala. Kilala bilang UNESCO Creative City for Gastronomy ang Iloilo City. Inibangod sa mga manamit na local Ilonggo cuisine, kagaang na narisari nga innovations nga nagasunod sa uso, apang nagapabilin ang madinuagon nga kasaysayan kag tradisyon. Diri sa syudad sang Iloilo literal nga bisan diin makakita kagid sang manamit nga pagkaon, kag diri sa distrito sang Mandurriao, literal nga sa buho nga ini, ibumatilawan ang mga manamit kag unique pastries kag desserts. Subong man ang mga coffee kag non-coffee-based drinks. Bali, bago lang ni siya. So, amo ni siya ang naga-trend sa Subong. So, ginsabayan lang ginamon. Ang purpose ang ato na whole for take-out lang gid siya. Okay, so pero kung gusto mo mag-dine-in, pwede kita dito sa likod namon nga door. Apang ang ginabalik-balikan gid sang mga Ilonggo, ang pinasahi nga sistema sa pag-order kag pagkuha sang imo take-out. Bangod sa ini nga buho, imo matilawan ang ilang mga specialties. Mostly everyday may nag-ask gid kung ano ang purpose ng whole naton. May nag-order dito sa sulod, tapos diri lang nila ginakuha sa whole naton. Sanday Kevin, halin pa sa Antique, apang gintilawan gid kuno ang mga pagkaon sa cafe nga ini. Kag syempre, agud maka selfie man sa buho. Actually, it's our first time here. So we found this very interesting and it's a good experience though. Matuod nga you will always find good food in the most unexpected and unique places. Apang sinong maghuna-huna nga sa ini nga buho, makatilaw ka sang patok kag Instagrammable nga mga pagkaon nga manamit na, barato pa. Upod kay Romel Porquia, John Sala. 1. Western Visayas.